Hello mga katmates! Ako si Father RJ Palmos. Kag kita naman padayon sa aton programa ang Istorya Sagrada. Ang aton topiko sa sininga adlaw amo ang pagpasad sang napulo kasugo sang Dios dira kay Moises. Sa nahaunang nga adlaw sa ikatatlo nga bulan sa tapos sa mga Israelinhon nakahalin sa Egypto, naghalin sila sa Rephidim. Kag nagkadto sa kahawaan sang Sinai sa dinaghimo sila sang kampamento sa tubangan sang bukid. Dayon nagtaklad si Moises sa bukid sang pagpakikita sa Dios. Ang Dios nagsiling kay Moises, "Kadtoi ang mga tawo kag pahandaa sila sa pagsimba karon nga adlaw kag sa buwas. Kinahanglan labhan nila ang ilang mga bayo kag maghanda pagid sila para sa isa ka buwas. Sa sina nga adlaw, ako ang Ginoo magapanaog sa bukid sang Sinai, sa diin ang tanan nga mga tawo makakita sa akon." Sang pagkaaga sa ikatlo ka adlaw, may daguob kag kilat sa bukid, may madamol nga galom kag may matunog nga huni sang budyong nga sungay sang karnero. Ang tanan nga mga tawo sa kampamento nagkurog sa kahadlok. Gintuy-tuyan ni Moises sa mga tawo sa pagwa sa kampamento sa pagpakikita sa Dios, kag nagtindog sila sa kunsaran sang bukid. Ang bugos nga bukid sang Sinai natabunan sang aso, kay ang Ginoo nagpanaog sa sini nga bukid paagi sa kalayo. Ang kalayo nagtubok subong sang aso halin sa simboryo, kag ang tanan nga mga tawo nagkulurog. Ang tunog sang budyong nga sungay sang karnero nagbaskog pagid. Gintawag karon si Moises sa pagkadto sa putok-putukan, kag si Moises nagtaklad. Ang Ginoo nagsiling kay Moises, "Dulhog ka kag paandami ang mga tawo nga hindi sila maglakbang sa mga dulunan." Nagsaka si Moises sa bukid sang Sinai. Nagsulod siya sa panghanod kung sa diin yadto didto ang Dios. Ang Dios naghambal sini nga mga pulong, "Ako amo ang Ginoo nga imo Dios, nga nagdala sa iyong pagwa sa Ehipto, sa diin ginulipon ka. Hindi ka maghupot sang iban nga Dios luwas sa akon. Hindi mo paggamiton sa wala sing pulos ang ngalan sang Ginoo nga imo Dios, kay ako magasilot sa bisan sino nga magagamit sang akon ngalan sa wala sing kapuslanan. Dumduma ang adlaw nga inugpahuway, kag pakabalaana ini sa Ginoo. Tahura ang imo amay kag iloy, agud nga magkabuhi ka sing malawig. Hindi ka magpatay. Hindi ka magpanginbabayi o kung magpangin lalaki. Hindi ka magpangawat. Hindi ka magsaksi sang binutig sa imo isig katawo. Hindi ka magkaibog sang balay sa imo isig katawo. Hindi ka magkaibog sa iya asawa ukon sa iya mga ulipon, ukon baka, ukon sa iya asno, kag bisan ano niya nga pagkabutak. Sang mabatian sa mga tawo ang daguob kag ang tunog sang budyong, kag makita ang kilat kag ang bukid nga nagaaso, nagkurog sila sa kahadlok kag nagtindog sa malayo. Nagsiling sila kay Moises, "Ikaw ang maghambal sa amon kag mamati kami, kay kun ang Dios ang maghambal, mapatay kami." Nagsiling si Moises sa mga tawo, "Hindi kamo magkahadlok, ang Dios nagkari sa pagtilaw sa inyo, agud magpadayon kamo sa pagkahadlok sa iya, kag hindi kamo magpakasala." Pamalandong, amo ini ang ginatawag naton karon nga napulo kasugo. Ini nagtudlo sa mga Israelinhon sa mga dapat nila buhaton kag hindi dapat buhaton. May katungdanan kita mga utod sa pagtuman sa napulo kasugo sang Dios. Ang buot silingon nga may katungdanan kita sa paglikaw sa sala, nga amo ang hungod sa buot ukon pagpatumbaya sa kasuguan sang Dios. Gani,
Ini ang aton istorya sagrada sa sininga adlaw. Ang pagpasad sang napulo ka sugo sang Dios dira kay Moises.